Aksyon Radio! Aksyon! Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Radio! Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes Pizza City na bulan sang Mayo tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyo nga atong talakayon karon nga adlaw. Ining mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakas sang kagaw nga nagtapik sa aton lawas. Tambal pa sa ubo sipon kag hilanat. D3 Bayo tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo. Kagiladulong man sa aton sang ang mga isyo. Bisan anho naton hindi tagid masagang. Ang panawag sang iban may pandemic na. May duwa pa ka ahinsya, kapid nga ahinsya nagapaantos sa pumuluyo. Ang buot na silingon ang Sineco kag Prime Water. Di porte ang ingos kag agunto sa aton mga kauturan nya ang Sineco may bag-o nga style. Gina-brown out nila sa tion sang kaagahon nga gakatulog ang konsumidor para hindi makabatyag patay siga. Kon madisgrasya, urot gid ang kagamitan mo sa sulod sang puluyan. Ano pagid ang masakit? Kon kaagahon, patay siga ang Sineco, disgrasya kagid. Kon ang tubig mo nagatubod kaagahon, disgrasya kagid. So kapid ini sila nga nagapaantos sa pumuluyo sang syudad sa Bacolod kag area sang Sineco. Grabe no? Terrible nga halit ang ginahimo nila. Agad tinikal ining prime water nga ni. Sa nasiling ko, nagligad to porting pasalig. Tinagpati man kita, liko bisan madugang-dugangan ng bayad, hustong serbisyo, okay ko. Sang sagad ko pulaw, nga magbalatian ka, bugtaw ka sa gabi, bugtaw ka sa kagahon, kay kung hindi ka magbugtaw, wala ka tubig. Di subongo, may katawag naman ang tubig nila, luwas nga daw kape ang kolor, kulang lang kalamay, may dala pang balas. Ay ano ini nga klase serbisyo, natamaan kita dire sa syudad sang Bacolod. Ang nagpabakal sang mineral water, ang basiwa kag prime water. Nga hadlok mag-inom ang tao mo sa una, nami paniimnon ang basiwa gani. Hindi ka na magbakal sang mineral water kay dira ka lang mainom. Subong ya, bisan ikilis mo sa ibubugas, nahadlok ka kay porte kay ko sang tubig. Di mineral water, dubling gasto mo. Mabayad ka sa prime water kag basiwa nga wala pulos ang serbisyo, bakal ka pa mineral water nga wala man gani mineral. Ano ining natabo sa aton man? May pandemya na, dinugangan pa kita sang problema sang Sineco kag basiwa. Daw hindi na niya maintindihan. Lain gid
ang sitwasyon. Ang guwas ni resulta pila kadlaw, balatian gini, ang magyanta. Tulubo ni katol sa kalawasan mo, hindi ka kapaligo. Kung hindi ka kabugtaw, disgrasya kagid. Wala ka tubig. Postdakan sa siniko nga ang style subong kagahon gina-brown out para hindi ka kabatyag, lain gid ang aton sitwasyon. San open ni mauntat man? May pandemic na kita, may nagapaantos pa, nga dua ka ahensya, tinikil nga tinikil bla. Anong natabo sa prime motor? O sa Manila amo man tong serbisyo nila? Hindi mamaintindihan. Ti ano lang guwatas ni? Antos na ta sini? Daw hindi na amo ang nagakatabo sa aton dire sa syudad sa Bacolod, sa mga areas sang Sinico kag prime motor nga ni. Ginaano nila kita, ginamat-amat nila kita hilo diri sa syudad sa Bacolod. Daw hindi amo inang ginintuloy nila kita. Tinikil nga tinikil, wala man. Ang Sinico amo man. Gatugnaw kag init. Puerte gyapon ang ibwal sang binayranay sa biling sang Sinico. Kung manukot, di kakabayad utod. Pero ang serbisyo, law-law pa sa bao. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:45. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number Sa pungsod Pilipinas, ang bantayan ta kung madayon ang debate sa tunga ni Presidente Rodrigo Duterte kag retiradong Supreme Court Justice Antonio Carpio. Binato niya ang panghangkat sang presidente nga mag-debate sila. Manami ini amuning bantayan naton. Kay man siling ni Presidente Rodrigo Duterte, ma-resign siya kung mapamatudan nga nagabutig siya. Kung nagbutig siya, niya bisan boss, ma-resign ako. Garantiya ini ni Presidente Rodrigo Duterte. Ini manami ini nga bantayan kag suno naman iya sa Philippine Bar Association nga presidente si Rico Domingo. Sila niya willing sila nga sila mag-host ng debate. Libre, wala balayran ang duha, si Presidente Rodrigo Duterte kag si Carpio. Ba, masadya ini. Ang Philippine Bar Association nagtanyag niyang diskusyon aber kon madayon ang ginkasugtan sang presidente kag ni Carpio, aber niya ibutang ta ini sa isa ka balanse nga lugar agod yadto nga pamatian sang bilog nga pungsod Pilipinas ang debate sining karon kontrobersyal nga West Philippine Sea. Bauman nami ini amo ning nami bantayan kon madayon ang debate. Manami ni kay lunsay abogado mo. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte, abogado ako. Abogado ka. Luyag mo debate. Siling ni Carpio, yes. Bisan ano oras nga gusto mo. Kundiin ang gusto mo, ara ako. Bato sa debate. Bantayan tayo ini. First time siguro ini nga ang presidente sang pungsod Pilipinas, subuman ang retired Supreme Court Justice maga-debate. Bao, dali man ma-sponsor na yon ang Philippine Bar Association, ang ila presidente, si Rico Domingo. Bao, daw ginakalot na padapayan niya namin na ni, sadya na ni, debate sang presidente kag anay retiradong Supreme Court Justice nga si Antonio Carpio. Kung magdebate sila, anong pamatyag nyo? Tumano na yan ni Presidente Rodrigo Duterte kung maperde siya, ma-resign siya. Kung maperde si Carpio, ano yung hambal ni Carpio? Kay ka-resign na siya, anong matabo sini? Balantayan.
Pero manami, mainit ini kung madayon ang debate. First time ini nga natabo sa pungsod, Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:54. Mabalik kami pagkatapos ini. Linibo na. Aga pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Padayon Action Radio. Aga pa siyang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Federlip Lending Corporation. Ginapaybalos ang Federlip Lending Corporation. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, Rex Talisay City, kag Corner Yungke, Guria Street, Barangay. ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las City 2. Kadibuinas bang kung kaisano, kung magdaya ka sa luto, mag-asawa ho, kadwa magdaog. Kapalang lapaw ang swerte sa mag-asawa, ama mo kadwa ka magdaog sa luto. Inbuksan naton ang panahor, kay ang gobyerno, ginakulang na income. Ang online sabong, di na tagaan na sang lisensya. So ang silingon, nga tagaan na ligwang mga tahor, nga magbinulang online. Araya mo, makita mo sa television, kung may cellphone ka, pinustahanay. Amo na ning mahimo sa gobyerno. Bisan paano, gasinggit sila, dakpon ang illegal gambling, karon yang gobyerno, gadapit na. Tagain na lisensya, ang mga online sabong, kay mabinulang na kita. Kay dakong ingkamo, sa bot silingon, daw angay lang na, nga gabunggo kita sa mandota, nga panakpon ang illegal nga panahor, diri iya ang gobyerno, amo iya ang nagasiling panahor kamo online sabong. Porte, no? Wala tamay mo, kapit sa patalim, bisan paano basta makwartahan sang gobyerno. Kung wala kagabayad sa gobyerno, illegal. Pero kung magbayad ka sa gobyerno, legal. Pero kung aton lang tawon, amo man yapon inatanan, basta gapusta panahor. Di ginakulang na ginang gobyerno. Siling sang gobyerno, okay na, go na. 5 nag-apply, 2 na subong. Ang lisensyado, lisensyahin na tanan. Kaya dalag ko ang gina-remit nila nga income, yawat paman, bisan sa panahor. Tiyan mo na po silingon ta bala, bisan ano ta, nga mando, da makahuluya bala, nga untaton tang panahor, pero ariyaw, ang gobyerno, silinya, go, tagay lisensya, mabinulang kita online. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las City 4. Mabalik kami pagkatapos ini.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan ni wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Morning edition, upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,